Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, presyo sang baboy sa merkado nagsaka sang napulo ka pesos kada kilo sini nga semana. Pati presyo sang manok nagsaka man. Ma-report si Barbara Mijares. Sang Lunes lamang nagsaka ang presyo sang baboy sa Burgos Public Market. 260 to 270 pesos karon ang presyo sang baboy gikan sa average nga 250 pesos sa nagligid nga semana. Mga napulo ka pesos ang ginsaka tugaman sang pagsaka sa live weight. Suno kay Ramon Uberas, humalin sang pagsupply sang Negros sa Luzon sang baboy, nagsaka ang presyo sini kag tayuyo na ini nga nagmahal. Igo man lang sila nga makabawi kay apektado man ang budget sang bumalakal. Sa kamahal suno sa iya, imbes nga 1 ka kilo, tunga sa kilo o kung pang panakot na lang ang ginabakal. Hindi kay ang ginabigya namon do parehas nang importante may baboy lang kami. Mabigya namon kag mauli sa kapital kag sa mga tao mga sweldo sang tao, mabayad sa mga amon Sa monitoring sa Provincial Veterinary Office, nagsaka ang presyo sang baboy sa 864 pesos ang average kada kilo. Sulusobra sa 2 ka pesos naman ang average nga ginsaka sa presyo sang cara beef kag karne sang baka. Samtang nagsaka man ang presyo sang kilo sa manok sa Burgos Market. Sa Lunes, 5 ka pesos ang ginsaka. 185 pesos na karon ang whole dressed chicken. Jutay ang supply, suno sa Manug Baligya nga si Jeremy Bagyoso. Masaka pagiguro ma'am kay daw iwat sa bungang manok. Amo na ba sa supply? Oo, ang iba bati na ko ganyan istorya kay do matamat gina kadula ng manok kay iban do ginadala ng Manila o ang iba niya manok. Suno kay Secretary Carlo Nograles, ang co-chairperson sa National Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases, padayon ng ilang monitoring sa presyo sang balaklon. Ginatutukan karon ang mga lugar nga apektado o kunjutay nga supply sang baboy tugas ng ASF, kag ginapangitaan sang paagi para mahatagan sang supply. Kung magsige pa saka ang presyo, suno kay Nograles, ginalantaw ang posibilidad sang pagbutang sang price cap, agud makontrol ang pagsaka sang presyo. It's something that we have to look at in terms of ano yung kasi nasa state of public health emergency tayo, no? So ano yung mga provisions or policies or mga laws na pwede natin gamitin. Sa monitoring, nagsaka man ang presyo sang utan kag isda sang nagligad nga semana.